Kagyari ang pabalo namon nga pang pag-good vibes sini nga weekend. May kapihan, kagkalan-an, nga overlooking sa kabukiran. May chapel sa Banglid. Kag diri makita sa tupad ang popular karon nga rainbow slide. Inyang katuanta sa tripping ni Roming sa Sabado at 9 a.m. Nagaserbe siya nga nurse sa Pungsod, Ireland, pero siya ang kilala nga Negrense ultramarathoner kag nauna nga Pinoy nga may makapito na ka beses nga natapos ang Spartathlon race sa Greece. Sa nagligad lang nga Martes, isa siya sa 3 ka mga Pinoy nga nagtapos sa 20th place sa ultramarathon race sa Italy. Aton siya nga kilalahon sa sininga episode sang Bida sang Liga sa Sunday.